Ang mabakod nga kooperasyon sang pampubliko kag pribado nga sektor sa siyudad sang Iloilo ang isa sa rason sa pag-uswag sang siyudad. Sang damlag lang, ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas kaupod ang mga tiglawas sang Panay Electric Energy Development Corporation, Panay Power Corporation, kag Global Business Power ang groundbreaking ceremony sang Green Butterfly Garden kag Blue Koi Pond sa distrito sang La Paz. Ang Butterfly Garden kag Blue Koi Lagoon ang ginakabig nga legacy project sang GBP. Gani dako ang pagpasalamat sang alkalde bangod sa ginapanan-aw, panibago naman nga destinasyon kung matukod ang proyekto sa siyudad sang Iloilo. 15 milyones pesos ang balor sang proyekto nga ginalauman magapadayon sa pag-uswag pa sang siyudad. Sa pihak ka bahin, ginhiwat naman ang groundbreaking subong nga adlaw sa isa naman ka I-CARE Building ukon Iloilo City Action and Response Command Center sa Ungka, Jaro. Kabahin ini sang Wheels Program ni Mayor Jerry Treñas sa tinutuyo mapahamtangan sang maayo nga talatapan ang City Risk Reduction and Management Office ukon CDRRMO, Public Safety and Transportation Management Office ukon PSTMO, lakip na ang nagkalain-lain nga mga fire stations. Ginalauman, mas mapahapos pa ang pagresponde sa palaabuton sa anuman nga mga emerhensya kon may ara sang maayo nga lokasyon ang talatapan sa mga first responders. Magluwas sa Ungka, may ara man sang I-CARE Building ang siyudad sang Iloilo, sa Calumpang, Nabitasan, Iloilo Business Center, kag iban pa.